Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 54 minutos nakaligan sa tag ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ayong hapon na naman. Yari kita sa pizza GC size na sa bulan sa Pebrero tuig 2021. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinvaya Action Reports Afternoon Edition. Nakahibalog malakabong sa Pebrero 16, 1899 bot sa lingon sukat ika 122 katuigid sa mga adlaw sang ang Filipino Revolutionary Leader, educator kag ang abogado man kag statesman nga si Apolinario Mabini nagsulat sa maka-aksyon kay Galicano Apacible sa Hong Kong. Man ining si Apacible isa ka Philippine politician kag pakaisa ni Jose Rizal. Si Apacible mo na sa nagtukod sang ginatawag nga La Solidaridad kag ang Nacionalista Party. Ang Nacionalista Party amo ning pinakatigulang pinakadugay nga political party sa Pilipinas. Insulatan siya ni Mabini samtang siyang yara sa Hong Kong o ining si Apacible. Agod pabalon siya sa natabo nga outbreak sang Filipino-American War sa tong Pebrero 4 kag pagpabaluman nga ang dapat masulon diri ang mga Americans. Amo ng istorya nga sa gihapon nagatatak sa maragtasang Pilipinas. Sa mga adlaw Martes, maayong tiyempo. Agapolo basiplat kita sa sagwa mga ka-aksyon antes kita magpungko sa trono. Maayong gidang tiyempo. Kay way sang ulan, way man sang paggulugalom ang langit. May panganod pero kasarangan lamang inang insakto bilang nga panganod haw. Ining way gatuga sa kolba. Man mayara akong gusto panganod nga kung masiplatan naton nga porma sa galom. Tiya man ang kululbaan. Ang mga panganod subong na may picturean. Basta mo ining tiyempo maka-aksyon, damo sa mga tao nagahingagaw sang inasaling olobrahon. Bangod na besti, waisang sa vlog kon lakat sang parahon ang paghahambalan. Dari sa Bacolod kag Negros Occidental, halong kamuha halong gid labi na sa downtown area o kon sa mga mayor nga dalanon,
Ay nga aman, mayara gihapon sa mga tao nga way sa opisyo, kundi ang pagpanghalit sang ila sa deseg kapareho. Man kahapon sang udto maka-aksyon diri sa may dalan sang Burgos Locsin ho. Diri sa idalom lang sa aksyon Radyo Bacolod. Kunari ka diri sa babaw sang ikaapat nga padalgan sang Wellmores Building. Kamo nang ginahamtangan sang aksyon Radyo Bacolod Station. Magkatamwa kas dalom kita mo na kon ang anong sitwasyon dira sa may dalan sang Burgos kag Locsin. Aw kahapon na kitaan gid naton. Aw sa idalom dira sang Burgos Locsin. Ang babae nga ginbiktima maka-aksyon sang snatcher. Ang puwersa nga pag-agaw niya sa ginibitbit nga bag. Nga may unod nga kwarta mga ka-aksyon. Nakuhaan pa sang recorded video paagi sa CCTV sa isa ka building kundara malapit sa isa ka gasoline station. Bakit ang mga ka-aksyon nga natumbagin ng babae? Bangod sa pagbutong sang snatcher sa iya sa ginibitbit nga bag. Ang snatcher nakamotorsiklo kag dasig nga nagpalagyo. Kagabi dari na dagngop pa ka-aksyon sa aksyon Radyo Bacolod pagi sa aksyon firing line with aksyon Brian Mordin ang biktima. Kag saysay siya kung anong tabo sa iya kalagip ng pagpa-aksyon eh. Makaligad ang pila ka minutos maka-aksyon na balikman. Ang yesterday nga bag nga may unod nga mga tuman ka importante nga mga dokumento. Pero ang kwarta ti uwaay na eh. Siyempre, dinali na sang snatcher. O ini mga kawatan ni mga manog pickpocket ni ining snatcher ni sigihan nyo bago na pamangkot dari diin gid balastang adlaw nyo man tub gid san o kamo magma didalag on permi sa ginahimo nyo may adlaw gid daw nga mag-abot ang inyo sa nga kanibalasan ulatan nyo lang sakit man sa mga kabiktima sa ring sahi nga nga tinuga maka-aksyon ang kwarta ni gin pangabudlayan nila ni iban gani basi kung importante pa ning galastuhan nila ni o ni mga sahi sang kawatan nagapagkahapos na niya ho ay banda maka-aksyon kita tapos mga dalagko sa lawas pwede gina sila makakita sa obra kung hungdo nila di ba matabuan gani nga mabutang kamo sa kanibalasan kag may mga tao nga maka-akto sa inyo kag kamo ang punsukan. Dila nyo lang way lagob daw, dila nyo lang way pilas daw. Abot gina sa inyo sa ulihi. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka-aksyon na Marlon Hidaboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nanong mga balita nga dapat natong sini pagatutukan una kita sa bahin sang balita lokal. Hoy makasilid nga krimen na naman. Masakit ini sa pamilya sang biktima. Ang balita nga isa ka asawa patay matapos lampusan martilyo sang bana. Una sa balita, una sa aksyon. Sa tinaga pala mga ka-aksyon sa isa ka bagay pala nga martilyo. Ano bala kasakit sa martilyo? Kung kaisa gani ang lansang lampusan mo martilyo gatikho. Ang martilyo ginagamit ina para ipukpok sa lansang, ginagamit para maggabot sa lansang. Pero sa may sityo Lokay 2, Barangay Kamingawan, sunad sang Kabangkalan, Negros Occidental. Alauna kainasang kaagahon. Ang asawa nga edad 40 anyos pinatay sang iya sinibana 45 anyos ang edad. Ara pa sunod sang ina sa ginatindiran nga kubo-kubo. Ang ina sa nga bata isa ka tuig kag 5 ka tuig ang edad. Sang matabo ang krimen. Ang isa sa mga rason diri maka-aksyon amo ang pagpangimon sang bana sa iya sa asawa. Una sa balita, una sa aksyon. Amo naman ho, ari naman pagpangimon naman ho. Amo nang inisal nga investigasyon sang mga kapulisan based man sa Panagiron sang pila ka miyembro sang pamilya sang seding biktima kon mag-asawa. Ang investigasyon sang pulis nagapakita pa maka-aksyon nga pila ka adlaw nga way kaon ang bana kaghala lang ka inom sang makahulubog. Sang usisaon sang pulis ang bana way pata nagasalanto ang yesading mga ginapalayag. Wala man nagpalagyaw ngayon bana kundi siya mismo nagkanto sa barangay tanod sa barangay nila kag magasongka. Tiyang kaso sa di maka-aksyon kung tuturon ka na yun gid among kaso nga parricide.
Amari ka na tubangon sa bana kung magdesisyon ang mga kabataan sang sering mag-asawa ni. Kaya ang bata nila, hindi lamang isa kag 5 katuig ang edad kundi may 4 pagkaiban nga kabataan, may 6 ni nga kabataan mo, yan mag-asawa ni. Isa naman ni kabagkabig kremen nga tilaban-laban resulta sang hindi pagintindihan ay resulta sang kulang nga komunikasyon o kung resulta sang katuntog niya sa tao. Una sa balita, una sa aksyon. Bisan pa abi naktuhan sang banang niya siling asawa nga mayara sang iban, hindi man guro siling rason nga napot kis punto nga patyon kag lampusan gin sa martilyo. Pwede man na nga bulagan o pasakaan sang kaso, pero pagpatay sa isig kapareho lain na ina ang istorya. Ang kabuhi isang tao isa lang. Ano pagkadiban sa nga balita sa bahin sang lokal? Atensyon sa tanan labi na sa aton nga ari sa Bacolod. Ang ginatawag nga mga Bacolod nun. Di blind, di kita kagwa kundi kita kasuksok sang face mask. Kag hindi kasuksok sang face shield labi na kung nagasakay kita sa di pasahi nga sarakyan. Ang balita nga si Councilor Archie Baribar ginakonsiderar ang pag-ambienda sang face mask kag face shield nga ordinansa. Una sa balita, una sa aksyon. But silingon mayara sang paggaligwat mga kaaksyon sa provision da sang lokal nga kasuguan o kon ordinansa. Ano ay han ang ligwaton naman? Sigurado mga kaaksyon nga ang pagsuksok guro sang face mask kag facial di ni madula aragapon na. I-obligahon gid siguro gyapon na ang Bacolod nun. Pero pasi kon limitahan na lang ang pila ka mga lugar nga dapat obligado ang pagsuksok sang face mask kon facial. Di ba laon to na dugaya? Importante na mag-aksyon ka mati subong ato sa mga otoridad. Sige yapon ang pagpanakop mga kaaksyon labi na sa mga waay nagasuksok sang face shield. Hindi man siling way untat kundi matabuan lang. Kaya kung matabuan kada mga kaaksyon kasakay ka sa POJ, kag ang POJ makalabay sa checkpoint sang police operation sang police. Agway ka nagasuksok sang face shield at ibutang kas di balas eh. Di ba? Hindi man pwede nga pabayaan na lang ni sa kapulisan mo kay ordinansa ini lokal ini nga kasuguan diri sa sunod sa Bacolod. Pero hindi man sila nga amo lang tutukan sa ato sa kapulisan kay kadamo para sila sa iban nga obligasyon. Ang facial mga kaaksyon tinamo-damo gini. Siguro kung isa-isa parakpon gining way nagasoksok sang facial sakay sa pasaheng nga salakyan ay base ko magtuga man sa trapiko nga aman. Kadamo-damo sang way nagasoksok facial te kung isa-isa ka salakyan karon na papunduhon mo. Kag kung ang nag-operate panglista makakso isa, 2, 3 lang. Kasi kung mabuyayawan pa nga ito sa mga otoridad. Sabi na sa mga dali nga makasulod sa ilang sa nga obra kong trabaho. Para pagkidibas sa nga balita sa bahin sang lokal. Sa balita naman angot sa mga nagapangbiktima sa mga ultimo nga tao. Importante man isa mga kaaksyon kapahanumdum sumong ara-ara amat nga naga-viral sa social media, partikular sa Facebook. Ang ining pahanumdum kon paanda mga kaaksyon. Adamo na sa mga shares ang mga nakakita mga kaaksyon. Ang ining pagpahalong sa mga tao. Ilabi na sa mga nagasakay sa POJ nga ang ruta. Nag-agi dara sa may dalan sang Araneta Highway halin sa barangay Punta Taytay. Pasulod sa downtown area sang Bacolod. Di magsiling kita Punta Taytay mo ng pinakakatapusan nga barangay sang Bacolod sa sur sang aton sa nga syudad. Di kuno so yun yan na mag-aksyon ang mga barangay kag ang ruta sang POJ. Yara ng barangay Sumag, Pahanokoy, Tangob, Singkang Airport. Ang pahanomdom kag paghalong mga kaaksyon doble o kung triple nga paghalong. Dapat ang gining panomdomon. Ilabigay sa mga di pasahing salakyan, driver ka man ang pasahero. Ang paandam nagasiling nga may grupo sang mga lalaki, ari naman ho,
Kasi kung grupo man isang snatcher lang nagabiktima kahapon din sa medalom sa istasyonan sa Burgos, Locsin lang ho. Ama mo wala sila balidad mo. May grupo sa mga lalaki na kaaksyon nga nagapangkuha sa cellphone kag wallet sa mga pasahero sang jeep nga nagalabay sa lugar, no? Ang masamay ginabiktima nila amo nagapungko sa front seat o kun ang sa tuo nga bahin sa salakyan. Motsalingon, ang ginabantayan nila nga salakyan halin sa sur, pasulod sa downtown area. Kaya ang ginahimo sa ning grupo mag-action, golpe lang nila ni ginabutong ang cellphone o kon bag, kon matabuan nga nagapundo ang salakyan. Kag magdalagan sila pasulod sa may daan nga airport o sa may lusot sa runway mga ka-aksyon. Ang lugar nga ilang masami ginatiniran. Awan ang ginatawag nga Goodyear blana. Ting Goodyear dira sa dalan sa kananata, di ba sakop na sa Maragay Alihis na sa area. Ti sa piyak to mga ka-aksyon sa bandabay nga porson sa dalan. Ang Goodyear ne kun ara ka nagapadulong sa downtown area, north ang direction mo sa right side ni sa tuo ni sa. Ara na sila kuno perme makitaan nga tinumpok. Kang ilang sa nga modus nagapakuno-kuno sila bilang mga pasahero. Teko ko, ikaw ang driver mag-action. Mapapara ang tao. Di siyempre, butang spensar mo pasahero siya. Siyempre, dulugan mo. Importante man nga pahanumdom di lang sa mga pasahero kundi sa mga mismo driver Kahit di nagapakuno-kuno pasahero, ang himuon mga ka-aksyon, mapapara ina sila sa salakyan. Di ang driver mapapundo man sa salakyan niya. Pero pagpundo gali mga ka-aksyon, kung makita nila nga mayara sa nagapungko sa front seat na binigid ang mga babayi, o bisan gani lalaki kung makita nila guro, nga nagauyat sa cellphone o kung nagalabaw ang baga kung wallet man. Dayon nila kabugnot mga ka-aksyon. Kag pagbugnot, dayon dalagan dito spiyak, lusot sa runway. Alertogin permi, aga sa ato sa kapulisay, pulo pa si plat man ha, pag may time sa sining lugar niyo. Mayo nga temprano pa maaktuhan ining problema mga ka-aksyon agad na punggan. Kag magkaladakpan ining sahig ang mga tinugan Kanaway kanya obrahon. Kundi pagkahapos lang kag pamanghalit sila sa isang kapareho. Ang ita kamo abisang obra para makakita man kamo sang legal nga kwarta. Una sa balita, una sa aksyon. Ang area dira Goodyear mga ka-aksyon ang mga information, no? Halong lang labi na sa mga di pasahe nga salakyan, nga pasahero sa di pasahe nga salakyan. Ano pa ganibas sa nga balita sa bahin sang nasyonal naman, bad news para sa mga Marcos, good news para sa mga Robredo. Amo din ginakabig pinakanako nga balita sa nasyonal sa mga adlaw, ang pagbasura sang Korte Suprema, ang Supreme Court, pinakamataas nga korte sa Pilipinas. Nagaserbe bilang Presidential Electoral Tribunal sa mga Martes maka-aksyon naganunsol sila nga ginbasura na ang election protest na ginpasaka ni Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kontra kay Vice President Leni Robredo. Angot rin sa resulta sang ila sa enkwentruhan ay sa pagka-vice presidente sang 2016 nga piniliay. Una sa balita, una sa aksyon. Ang siling ni Supreme Court spokesman Brian Hosaka, ang Supreme Court unanimously voted agod ibasura ang protesta ni Marcos. Ang talalupang don diri mo niho. Only in the Philippines lang niya. Dili lamang niguro ka katabo sa ato nabot sa ibang nga rason mo maniguro. Porte sikat na rin pungsod sa Pilipinas magamaning gabagay mo. Kapati 5 katuig ang kalawigon niya ho. Mayo-mayo na lang gani guro nga 5 katuig. Kung iban ko nga tawo ang nag-file sa election protest, kasi kung marabutan delikada, sobra pulok tuig ang desisyonan mo. Nilapit-lapit man 5 katuig mga ka-aksyon. Ang tawan nyo ba lang nagpasaka gani isa sa ginagabig pinakapoderoso nga pamilya sa Pilipinas mo? Pinakakilala nga politiko sa Pilipinas. Pero ang desisyon di basta-basta, no? Grabe ang itiranay kag puwerte ang salaay kung sa mga kape, babla.
sang mga ebidensya kung sin-ogid ba lang nagdaog sa nakaligad nga piniliay 2016. Ang kampo ni Marcos kag kampo ni Robredo way pa makabaton sa opisyal nga desisyon. Pero mayo man niya, kaway na naggalabot pa sa 2022 kag na desisyonan. Ako na mga Marcos kag mga Robredo, pati ilas rin kag grupo kag kaalyado nakatutok naman sa ibang nga bagay. Kung daog-daog, kung pierde. Ang balantayan dari mong 2022 nga presidential election, national election, bagod base iliwat nga mag-aarang ka si Bongbong Marcos. Agod pa matud-an mga kaaksyon nga basko kon pag-on gyapon niya siningalan. Managpasaka sang election protest si Marcos kay ang pagpatiya siya nagdaog bilang vice presidente. Tuod man, dutay lang tama to. Kagamay lang katama to sang abansi ni Robredo mo. Sa posisyon nga vice president, magamotong abansi ni Robredo makaaksyon, gamay lang to. Sakto ba rin desisyon ni Marcos makaaksyon nga mag-file sa election protest para ang pensar niya kag pensar sa mga subalakdag niya malumpawan man rabalan giblako sa nung nagdaog sila nga duwa o galing ka manti way nagmanidlag o sa nga protesta hambal sang Supreme Court magka-aksyon si Robredo gidman ang vice presidente. Ang desisyon ang aghihapon sa aton nga mga botante ar aghihapon sa mga tao kon balasin ordering patihan kag sinong dapat nga suportahan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 5:30 Action Radio Philippines Standard Time sa nga bahin ato na ibaloon ang observation report sa ato sa nga patrol labi ng sitwasyon sa trapiko sa Bacolod City with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon please kamin. Mabulubog na ang panyampo sa palibot sa surad sa Bacolod sa hapon aksyon man, mabasagan natin ang tupoy-dupoy sang hangin. Buot sa ligon marami mahimo pa tiyempo sa palibot sang surad, dobdom na hopefully sining gabi maka-aksyon. Pero ang trapiko aton na matamat ka mabasagan sa palibot sang surad sa Bacolod, labi na maka-aksyon dari mismo sa era Sandalan Lacson na makon mo. Wala bala aksyon magalakat ang traffic dari sa tubang sa provincial capital Laguna. Sining hapon moderate to heavy to heavy, may mga instances pa nga bumper to bumper ang traffic situation. Ang gidalantaw diri nga rason, magud mga salakyan aksyon mo halin diri sa may South Capitol Road nga nagaliko pa wala pa kadto didto sa may Lacson nga area pa north bala, north direction. So from diri sa may west, left turn sila, tiga congest ang mga salakyan kung nagapilunsok kay timibara pa nga salakyan sa tunga sang dalan nga naga-cross, hindi tayo yon nga makalakata ang mga motorista gikan norte padulong sur nga bahin sang lugar kag bangod sila sa nasiling ko na nagabugat ang dalagan sa trapiko diri mismo sa area sang provincial capital Laguna mga kaaksyon. Pero basta gani makahalina ang mga salakyan, ilabi na mo ng mga salakyan nga naga-cross tunga sang dalan, wag maligwahan no ang dalanon mga kaaksyon. Ito naman ang sitwasyon o kung nagdalagan sang trapiko diri sa palibot sang syudad. Sa Burgos Lacson, makabit diri sining hapon nga moderate to heavy man ang traffic situation, pero manami diri magud nga naga-function ko nagagana sa gihapon ang traffic lights. Kani may sistema kon trapiko ang aton pagabalaan mga kaaksyon. The same true man kung ikaw tayo yun nga magamadulong dito sa bahin sang dalan Rizal Lacson. Nga saning hapon, makabit diri nga moderate to heavy ang traffic situation, may pila ka minutos nga dapat tulaton ng mga motorista ando sila nga magkatabok sa intersection point, pero at least no hindi kitanto mo sila kabugat ng trapiko tayo yon ang biyahe sa mga salakyan sa ning hapon. Kung pasado di ka sa plaza publika matamat naman na eksperyensya na maglubog ng trapiko basta gani rush hour tempo sa rin nagasinumbali mga salakyan nakalabanan sa tutara mga kaaksyon nagapapauli sa tagsamaan ka mga puluyan. Ang ato na biso sa mga motorista kung sila abi ang padulong diri mismo sa pagabahin sang sunod sa Bacolod from plaza publika, pwede ka mga kaaksyon kalabahin from Dalan San Juan, diretso Luzuriaga San Juan, then go straight makaaksyon sa Rosario San Juan. Paglabot na mismo sa Bangga o kung gisangan sa Rosario San Juan, may mo ka ba makaaksyon maka-right turn, di ka mo na po sa area mismo sa Barangay 16, agad nga marikawan ang maulubog at nga trapiko from area sang Rosario Araneta, gawin makaaksyon diri man mismo sa area sang Hernais Araneta kag padulong sa Lizares Araneta. Nga sining hapon, makabig diri nga moderate to heavy ang sitwasyon kung trapiko ang pagambalaan. Diri makaaksyon ang paglabay sa Barangay 16,
ginarekomenda nato sa totalan nga mga kaaksyon, pwede sila dito kalusot, bisan pa makaaksyon. Lusot ka dito sa may barangay Singkang Airport, medyo nabalaba ang imo nga ruta nga biyayon, pero at least no hindi ka magpretensyo dra sa maglubugat nga trapiko from Rosario, Araneta to Hernais and going to Lizares, Araneta mga kaaksyon, bisan pa sa Tubang, Sangay, San City, diri mismo sa San Dalan, Araneta, malapit sa may flyover sa Magsaysay, Araneta. Pero kung dito ka naglusot sa may barangay Singkang Airport, at least dra ka makalapos sa dalom sang flyover, pili ka makaaksyon, kung mo direksyon pasurgid man o kunuwa sa Metro Bacolod, pwede ka sa gyapon makaaksyon ka right turn. Dra ka nabay sa Tubang sang Golden Field, hindi magitanto mo sa nagka-problema ang trapiko dira sa lugar, kay kung ikumparar mo tinalikdan nga mga binulan, tinagaginutog kid man ang masalakyan. Pero sang tiyon nga nabuksan na digtong Taytay sa area sa Lacson Extension, nangin maligwa na ang sitwasyon sa trapiko dira mismo sa bahin sang Golden Field. Yan makaaksyon, advisable sa gyapon ang paglabay dra sa area sang Araneta going straight digto sa bahin man sang Alihis Araneta Road makaaksyon. Pero sa pinanamahan naton kamatag para mating adiri nakalabay sa may Araneta, kung pais ang ilang direksyon atong nariso, pwede sila ka left turn dra sa may Magsaysay Araneta, diri sila lapos balik makaaksyon sa may Magsaysay Lacson, right turn makaaksyon palapos Lacson Extension. Lutsan nyo na ang maning Alihis Road sa gihapon, pero at least tag-shortcut ka mo, kaya hindi ka mo diri through traffic sa bayan makaaksyon sang Golden Field siniman nga hapon. Ang papro diri sa Tubang mismo sa San Sebastian Cathedral, ato makita na matamat ang pagpreparar sang simbahan Katolika, medyo masarukos-ako ng sitwasyon sa nga hapon man makaaksyon. Kay Boss Blackson masumugod na sa ginatong natin nga Quaresma o kung ang Lenten season of Lent makaaksyon. But sa ringon, amo na ni ang tiyempo nga kung sariin, damo na ni sa mga aktibidad niya patayan simbang Katolika, kagalakip dari buwas makaaksyon, magritag naton nga selebrasyon sang adlaw sang badlis o kung Ash Wednesday. No, satisfying nga gaba pala yung preparasyon, kag dari man sing hapon na matama sa dari nagabugat ang trapiko kay madamo nga pribado nga salakyan, ang nagamadulong dari sa may diocese sa susunod sang Bacolod, iban siguro may mga personal nga ginahikotan, may mga transaksyon kung iban, magabulog man sa preparasyon para buwas nga selebrasyon makaaksyon. Ganaman na, may mga traffic enforcers man nga nakadeploy diri sa area sa ning hapon, gani hindi gid mo sila nakaproblemado kung trapiko ang aton paghahambalan. Sa pilak bahin makaaksyon sa gihapon nagpabilin ang Ramos Lacson sa liman nga hapon, makabigdal nga moderate heavy ang traffic situation. Kung takad pa ka north, dito gid sa may Pabori Road nga area, ekspektaron mo medyo mahina nga sa sitwasyon sa trapiko, mangudman nga kalamo sumasalakyan nga dra nagalabay. Pwede ka gid kalabay diri gyapon sa may San Juan, kay pag Paulo pasiplat naton sining hapon paglabay sa patubig ko sa Santo Niño stop, kita naton Liguan Dalanon tayo yon ang biyahe sa masalakyan, bisan pa nga may madalag ko ang masalakyan at delivery van, delivery truck, gadra mismo nagalabay mga kaaksyon siniman nga hapon. Pagyapon, according din kay Polisa Major Roberto Mariano, ang tagpamuro sa Negros Central Highway Patrol Group, ila din gila pa duman kay sa ilang paglibot sa sulad sa Bacolod ng pila ka magsalakyan nga wala bala sa mga plate number, tamo ni nila gid panglaga, sila bidak ko nagabiro biyahe, ikaw jeep o kun ikaw ba nagamanel privado ang salakyan, wala plate number mo salakyan, dapat magibutangan sa temporary plate number. Kay ko diri sa iya, di ko mamatudaan nga may ara ka mo ORCR gali kay wala mo gibutang imo nga kag nakabutang dira nga available na imo plate number, wala mo ginbutang, depende ina kung paano i-apresar sang mga katapusang HPG, kag kung magaan ka ganit ticket o kung TOP makaaksyon dako man ang penalty nga ginahatag sa imo. Kung kaysa according sa ila nagalabot gid man ang no plate number violation, ang penalidad sini nagadang 5,000 pesos. Yes, sir. Actually, sir, yan yung inahan natin sa lahat ng mga hindi lang po sa mga motorcycle o pati na rin po sa mga motor vehicles na mag-receive po sila ng mga temporary plate. Since meron po silang ORCR, na-issue na po sila ng mga rehistro. Yung iba naman po siguro kung ipapanood natin sa mga dealer, baka meron na rin mga plaka. Pero sa akin, sir, mas maganda sir, nilalagyan nila ng mga plaka yan, sir, kahit temporary plate. Dahil yan po talaga yung magiging matayan natin sa lahat ng mga sasakyan, sir. Problema talaga yan, sir, kung mga accident sila o mga hit and run, yung mga sasakyan na yan, wala man lang tayo makikita mga plate numbers nila. Oo. Di ba so kailangan po ito kasi makakatulong ito sa pag-solve ng mga crimes o mga kaso, sir? Yes, sir. Kasama na rin po dyan yung mga riding in tandem. Kung wala po mga plaka yung mga motor na yan, so dapat kat nilalagyan ng mga plaka yan, sir, kahit na temporary plate na. Ibig sabihin, sir, kailangan po strictoin itong pagkokontrol,
ka LTO. Malaki-laki naman po pala, no? Ang TOC yung binibigyan. Oo. Tapos, sir, isa pa dito yung mga reckless driver, sir, no? Yes, sir. Kasama rin yan sir, yung mga reckless driving na titigita natin, especially dito sa Bacolod City. Aksyon na Maribatan Police Major Roberto Mariano ang tagpamuro sa Negros Occidental Highway Patrol Group sa panumdum sa liwat sa tanan nga mga motorista nga nagabiyahe sa mga dalanon sa palibot ng sulad sa Bacolod. Ining panumdum according sa iya, of course, madamo gid ang mga benepisyo sa nidri. Once may mga plate number ang salakyan, si dapat of course, tapos mga tigil naman sila, sa tiyon nga may nagakandak na sa mga operation, mga ka-aksyon. Wala labot sila kung wala sang reckless driver, halong tanan nga mga motorista, malikawan ang aksidente sa dalanon, kagiban pa nga mga sitwasyon kung nakatabo mga ka-aksyon, samtang nagabiyahe ang salakyan. So far, sa ning hapon, sa rasiling ko na karami sang panyampo, kasanag sang kalangitan. Durakson may nagatipo ng galom sa kalangitan, mahimo, bot silingon sini, wala sang patimaan sa pag-ulan. Siniman nga hapon, mga ka-aksyon. Amo ang pinakasitwasyon sa palibot sang syudad, sang Bacolod siniman nga hapon, hindi nga dalagan sang ang sagyapon bugos man ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Sa tutanan nga mga ka-aksyon, basta mo sining panyampo, tagribot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Magkakalapit man o magkakalayo, Dama ng buong mundo. Okay, dari kita sige na sa pag-acknowledge sa gamonitor sa ato sa live stream nga gamonitor si Yvonne Bueser sa ato sa WhatsApp party. Good PM Action Marlon. Amuman sa family Liego kagagalian na family sang Morsya. Salamat gid. Thank you. Migota Benji Bantong. Good PM amigos. Monitor lang ko niya. Salamat gid. Migota Benji Bantong. Philip Alonsagay. Thank you. Araman si Romeo Matulak Florete. Bao katahom sa mga protas ni Toto Romeo. No? Si Romeo Matulak Florete. Thank you. Gabonitor. Okay, Sheila Alagos, good afternoon. Rhea May Ladio, mayong hapon na Sir Mar. Yvonne Boyser, salamat gid. Dan Sharing, Christine Menyes. Philia Lobos, mayong hapon na Sir Mar. Si SJ Gangi, family ko, Gangi, dara sa Mayla Carlota, watching live, dari sa Geneva, Switzerland. Keep safe, thank you. Ligay Villaris Achivar. Good PM, monitor gid live now sa Ramon, live now si Ramon Anlo si Achibar sang Kawayanan Talok. Okay. Mary Joy Camero, mayong hapon sa Marlon watching from Singapore. Haraman si Franco John Ray, sa Marlon patamyaw naman sa Porok Rojas. Sa mga tropa na sa kanila John Rojas from Batangas 2 Electric Cooperative Incorporated. Nonoy Franco, God bless, stay safe. Alexa Fuentes listening and watching. Romy Agsam, good afternoon po. Salamat. Shane Anthony watching New Jersey, pa shout out lang sa family Lipania. Alex Fuentes approve. Armando Saison Guevara Jr. Monitor lang kami dali sa Polo Club, Makati City. Rosalio de los Reyes watching live. Samsam Cheche Rebel Nel Lyra Nero from Progreso Binalbagan. Araman si Trexie Ibosio, Gabonitor. Si Migota Alex Torres, Mig monitor lang ko rin sa Porok Laurel, Mansilingan. Stay safe, God bless to all. Damay ara sila tipon-tipon, Toto Alex, this Saturday. No? Ang ato sila nga batch dito sa may area sang Punta Taytay. No? Coordinate na sila na, kay ako daw hindi ko kadto kaya lang ko kay mayara kami sang tourism trip dito sa Southern Negros, no? Kay Toto Alex Torres. Salamat gid. Chris Vilma Treyes. Okay. Good afternoon, watching live East Home 3 Barangay Estefania, God bless. RR Tuparan Montua Rehenio. Hello, good PM Son Marlon. Salamat gid. Jong Saldavia. Pa shout out kay Lord na Tabasin. Okay.
Lorna Tabasin kag Nori Saldavia. Okay. Arama si Joshua Christopher Patagani Bilas. May dalang may dalang baseball bat. Ang iya saling ginpadalang image. Salamat Joshua. Ang iban balikan tanaman dugay-dugay. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang ayaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Si Konsihal Baribar ginakonsiderar ang pag-amyenda sang face mask kag face shield ordinance. Ginakonsiderar pa lang way pa rin sang piho para sa akon guro laban-laban kay banti ang nakita daling sitwasyon senaryo bala sunod sa Bacolod subong detalye sa balita. Halin sa Bacolod City Hall with Action Dale Salazar. Action Dale sa report bayang hapon please kabin. Action Mar, ginatunan sa karon ni City Councilor Archie Baribar ining pag-amyenda sang face shield ug face mask ordinance diri sa may syudad sa Bacolod. Action Mar, sa existing ordinance mandatory ang pagsuksok sining face mask kag face shield. Action Mar, ilabi na sa mga pampubliko nga lugar kag enclosed spaces sa Action Mar. Pero isa diri sa panawagan kag pangabahay sang task force disiplina amo nga ilakip sa probisyon sang ordinansa nga ang establishment Action Mar diri sa syudad nga naga-allow or nagatugot sila sining mga customer o kliyente nga wala nagasunod sa minimum health protocol dapat papanaugan na Action Mar sa penalidad hindi lamang ang mga violators. Kung madumduman ginpalayag sa ato ni Action Officer Wilfredo Julingo nga iya nagin present no sa Bacolod EOC ang ini nga proposal matapos nga nadiskubrihan kag natukiban kag naobserbaran sa mga establishment diri sa syudad nga may mga paglapas sa protocol. Action Mar kun ang mga tawo yara na for example sa mga kapihan pero wala na sang face mask o face shield bisan wala naman sila nagapangapi. Action Mar kag inimana ang paglapas sang social distancing mabulubudlay i-implement no kay for example lang imo mga abyante sa bahin sang task force sa disiplina dapat sige hapon i-comply ang hindi nga mga protocol ilibin na kunyara sa mga pampubliko nga lugar. According kay Councilor Baribar wala pa niyan nabaton ang formal nga written request sang task force disiplina pero may sa Action Mar sa mga initial nga mga impormasyon nga mo ni siya ang ginaduso sang task force disiplina. Isa diri sa ginapunton ni Councilor Baribar nga hindi Action Mar iya ginalantawa nga hindi dapat panaugan sang penalidad ang establishment kung wala man lang sang participation Action Mar sa paglapas sang protocol sa kapersonal for example ang mga tawo magsinulod sa establishment nga dululungan hindi ina makontrol ang crowd ang bali Councilor Baribar. Pero kung ang establishment ang may arasing gain patigayon nga event kahiwatan or magin promote hagang mga tawo Action Mar nga nag-attend sa sining activity wala na nagasunod sa mga protocol inasunod siya pwede na siya mapapanaugan sang penalidad. Bawod sini pagahulaton ni Councilor Baribar ang formal nga request kay iya ni pagatalakayon man no or ipasulod sa sangguniang panglungsod para mabatian man ang sentimento kon opinion sang iban nga mga konsehal. Aring tingog sang author sang face mask ug face shield ordinance Councilor Baribar. Yes, wala pa ako nakabaton officially sang ilang written request no. But once nga mabaton nato ni we will consider it. In fact, gina-consider na namon subong sa EOC although nga wala pa kami isang official gid nga inistoryahanay. In favor ka attorney nga penaltihan ang establishment if ang ila customer or clients wala nagakomply? Kinanglan i-qualify naton kung ang establishment niya wala sang partisipasyon. Like for example, nagsinulod ang mga tao hindi nila mapunggan. I don't think we can fault them. But if it is the establishment who caused the activity, like for example, sila ang nagtipon sa mga tao, sila ang promoter sang isa ka event.
then they should be answerable for that. So, initanan depende pa kung anong mga outcome sa deliberation sa sanggunian. Yes. I-consider natin ano yung ilang request kung diin nga sektor nga bahin nga kwalifikasyon sa sektor ang dapat natin butangan sila. Dapat yan si City Councilor Archie Baribar. Update na balita gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Sige, hulaton tara maka-aksyon kung bala may haras ang pag-aligwat gid sa pinaka-probisyon sang sarang orderan sa angot sa pagsuksok sang face mask kag face shield. Ginasabayan sa sunod sa Bacolod. Sa pangkapugusan naman maka-aksyon si Presidente Rodrigo Duterte ang mahinalungon nga nagatuon man sa rekomendasyon nga ang bugos nga pungsod Pilipinas ipaidalom sa Modified General Community Quarantine, MGCQ. Tidiri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental ang quarantine classification kung status naton diti amo ni MGCQ. Pero may pila ka mga lugar ya nga GCQ mas bulubog at yang quarantine status nila dito tagod man sang damo nga kaso sa gyapon sang COVID-19. Pero ang ato sa nga Pangulo nagatuon nga by March kung pwede pa man lang bugos nga Pilipinas ipaidalom na lang sa MGCQ. Aman ang ginpalayag sa Malacanang sa mga Martes mga ka-aksyon. No? Halog-halogan gawa ang quarantine status naton para nga at least makahulag man di man siling grabe ang limitasyon, grabe ang restrictions kapati kadamo damo na gid. O, sang mga LGUs, local government units, ang naga-antos kag daw kapoy na gid no sa sining senaryo subong damo na sang negosyo nga nagsilira, ekonomiya ti amot ko namat-amat sa mga bangon, amat-amat guro Porti laban gyapon ang kahalitan nga nabatsagan nato naraging gyapon kay may mga kaso gyapon yan Negros Oriental ho probinsya sang Cebu. Imbes ka bang nubong kaso to nagasaka Negros Oriental matamat man ga nubo porti sobra gyapon ginatos-gatos aton diri sa Negros Occidental double digit na lamang kita kapon mga 76 na lang no as of kahapon nga ginpagwa sang Provincial Incident Management Team. Ang nagapanguna diri sa aton sa Negros Occidental nga surad sa San Carlos kon active cases ang COVID-19 ang ato sa nga istoryahan. Good news man kay daw dasig ba na pagnubo kay as of kahapon Feb 15 5 na lang no 5 na lang active cases sa siyudad sang San Carlos. May kuntani ko malabot tagid ang zero active case no sa bugos ka Negros Occidental para nga at least makadihon ta sang bakod-bakod pagon-pagon bla nga pantapat para nga inang zero hindi na magbalik, hindi na madugangan. No? Ang banwa sa ginaban isa sang may pinakamaayong kampanya kontra COVID-19 kay napalawig nila mga kaksyon ang pagtapna sa ginatuwag nga local transmission niya. Although kati mayara gid man sa nagdugang pro LSI, ROF, pro local transmission kung pagnaton-laton sang virus within dira sila siring nga munisipalidad. Napabilin nila yang napunggan nila sa malawig nga tiniyon. Tani amo maning aton sining handom diri sa bugos sang Negros Occidental. Porti sa nasalintara aragyapon sa aton no aragyapon sa aton sining pangginawi no kon tubtub sa onaton isuprer o kon antuson ang ining halit nga gindala sang COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ari ng pinakabag-o kag pinakabiktibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo nagapabakod kag Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa live stream, sa dugang na to sa nga pa-acknowledge sa mga nag-monitor, Danilo Garcia Jr., thank you. Oscar Bito, Aksamarlon, watching gid committee sa Manville Subdivision, thank you. Renan Dolar Cerveza, good PM monitor always sa East Home 2, Fortune Town, okay. Raman si okay. Alberto Infante Talde, watching Hubael, Saudi Arabia. Rome Katso Alcazar, good afternoon Aksamarlon, watching live Alcazar family, San Enrique, Negros Occidental. Okay, Erwin D.B. Gonzales, good PM, monitor lang ko diri sa Maaw. Eva Gradas Baterna, good afternoon Akson Marlon, Akson Marlon ya, Akson Fred Esa din butag, okay. Sige, si Noisky Tayhopon Jr., naga-monitor sa ato sa ning watch party. Elizabeth Malakagamala, Philip Anosagay, thank you. Habal ni Ma'am Elizabeth Aksamarlon, please greet Sharon Verde sa birthday today. Happy birthday, Sharon Verde. God bless. Okay, salamat kita. Thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni waton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod, agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Yari na ang balik report sa patrol. Detalye sa balita ni Action Jan Diaz. Action Jan sa balik report, please Kevin. Action maging kuha na itong sang update, may kang tanansing kaso nga paglutang kay na sang aga dito sa area sang Purok, Sigay, Barangay Dosrad mismo sang Bacolod. Karon ang motibo diri nga ginatutukan sa ato mga kapulisan, amuning kaso kon imbolba kon ang negosyo abis ng illegal nga droga Action Marcos sa riin kinaligar nga mahimo imbolbado hindi mismong napatay nga 29 anyos nga lalaki nga si Ransmore Banias sa nga Purok Maibaybayhon, Barangay Banagos Rad mismo sang Bacolod. Kag ako sa rin pilason dring iyang live-in partner nga ginkilala kay Mary Liza Pangamutang, 36 anyos Action Mar sa nga Purok Sigay, Barangay Dosrad sang Bacolod. Sa atong interview kay Police Lieutenant Joven Mugato, ang officer in charge sa nga Police Station number 2 ginpayag sini nga nanliligad nga semana base sa mga impormasyon nga record dito sa lugar, nakakita sang kontra gali ining si Banyas Action Mar bangod man sining ilagin na pahayag nga mahimo negosyo sang illegal nga droga. Kang nagagwa din ng impormasyon dito sa area mismo nga doon may naginagaway Action Mar sang customer goro sa negosyo nila. Dugang pagidiri ni Mugato nga after sang pila ka semana tamo na dra sila nagatiner kagamotong ilagi na lantong nga isang rason kay kun tawon base diri sa record sang intelligence operative sa police station number 2 ginkonfirmad ni Mugato nga yara sa drugs watch list sang police station number 2 ining si Banyas Action Mar. Samtang ining live-in partner naman niya nga si Pangamutang ang ginpayag nga actually gina-monitor man sang kapulisan pero wala sila intelligence report may impormasyon nga nabatunan ng kapulisan nga ini kuno involvado man ginaligar sa pagbaligya sang illegal nga droga. Amo na yung pagpayag ni Mugato ang officer in charge sa station number 2. So sa karon may ara na sila sang persons or person of interest ang station number 2 nga amo ni ginaimbestigahan nila kag ginatipon pa sila sa dugang pagid nga mga ebidensya agud mga mabakod ang ila day pamatuod nga mo gid man yung persona nga naglutang sining magdim partner Action Mar. Ang identity sang suspetsado isa ka lalaki nakasuksok kuno sang half na blang helmet. Ang helmet ang lakso magigamit sang naga-bisikleta o kung nag-bike Action Mar and then nakasuksok isang sweatshirt nga mo to ang nagsaka dito mismo sa puloy-an sining magdimin partner. Simple mo kuno natabo Action Mar kay tigin sulod dito sa kadwa nga panalagan sa puloy-an ginlutang niya nagahigda gili sa foam Action Mar ning duha pag higda pagbati lupok naglumpat gili sa bintana ang duha ka ang mag-live-in partner Action Mar. Kung makitaan dira sa mga pictures, actually naguba na darang isa ka atop sang isa ka do balay-balay, sa malapit sila kidigto to na nakalumpat ini mag-live-in partner. Ang tabo abi na pinasan kasi nga paa pagkapila sa Action Mar nagkulob. Gara kulob bala ining 29 anyos nga lalaki nga si Banyas digto kang nakapapanaog ng suspetsado nakita niya ining napatay ginlutang Action Mar nga nagatalikod ang igo in actually kung nakita naton kaino digto kag base man sa report gikan sa ospital duha Action Mar kay igo dribla siya tang kugo no kag sa do yubunubunan diri sa likod tampi may isa kag kaigo so duwa ta ng kaigo sa ulo may igo pag Action Mar sa wala nga bahin sang iyang kamot o kung sa abaga niya plus may pilas sa iya naman diri nga TL Action Mar. Ato naman si Pamutang may pilas ini sa iya nga wala nga mata ang sa yung pagpayag diri sa gabrisan na naglapos ko ng bala sa piyaka. And then may igo pag sa Action Mar sa iya naman nga likod. Yari si Police Lieutenant Mugato sa aton nga follow-up interview. Diri nga action mo sa iyang ungkap sa mga previous days may away isa o konflikman nagkakiman sa negosyo nila sa lugar accordingly may mga panilagat kasi may mga ingkutan ako ng sila pero sa mga ikulang ka ng nilang identity ay kasubong so mga paglutit na ipilihan ito sa mga suspect. So na taon, may related niyan sa drugs, sir? Yes. May arat. Okay. Pero susubong ako sa
sige pa, ang ating mga Facebook, sige pa, ang ating section background ng luwas ng mga siguraman na mo si Mariali, Mary Lisa at si Transport. Pero sir, ining isa sa ila o duwa sa ila, ara na siya sa monitoring in terms of illegal drugs, sir? Sa ako nung sa pamon sa ito, Action mga batihan, si Police Lieutenant Pugato ang officer in charge sa police station to may angot sa dito sa area na-recover 5 ka mga basiyo kung nabigyan naglupok na balas sang kalibre 45 nga armas lutang. May isa pa kinasumang wala naglupok nga balas sang kalibre 45 nga armas lutang nga na-recover ang aton mga kapulisan. Karon na sa pinakamanyo sa public affairs program sa Action Radio Bacolod, aton man ipataksyon mar ang mga preparasyon sa Sibahan Katolika kay boss nga adlaw makasugod na ang 40 nga adlaw nga pagpamalando o kinatawag naton nga Quaresma Action Mar o kung Season of Lent. Magasugod din siya pagdaton nga adlaw sang badli so kung Ash Wednesday pero may mga pagbago diri kay kung sadto ginalamhit Action Mar subong ginaburibod ining abo no sa ulo sang taho kag maiban pagidili ng mga opsyon nga mahimo-imuon ang tumuluo kung di na gusto nga pare magburibot Action Mar. Bantay na diri sa gapon sa Action Radio Bacolod. Pero sa tataran nga maka-aksyon subong ang panahon ng COVID-19 nga balatian at kung ginakabalakan pabakodo ng resistance. Kag sa ito mga ka-aksyon libot sa Bacolod Action, John Diaz, kung nasubutan na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Si Kanishi Kian Doloso ka monitor, si Eli Escalera, good PM. Monitor ko din sa mga sanitaryo musubong, mayo lang nga pagpamati kay Charity, kag ng Mary Alapan. Philip Anosagay, thank you. Winnie Barrientos, may ara sa pamangkota. Pila ka bulan ang maternity sa dole kag makuha man. Liog, okay. Sige, check na rin. Sige, salamat kay Winnie Barrientos. May ara sa ayo. Danilo Garcia Jr., salamat gid. Manjo Arnejo, mayong hapon nagsumarlon. Joval Trinidad, good afternoon. Monitor YouTube, FB, Transistor Radio. Salamat gid. Joval Trinidad, monitor live the rising city of the South. Alonan Suzette Marlon, watching from Hong Kong. Zoraida Lucero, I'm listening, watching. Salamat gid. Homa Lomina, Irene Ruma. Mayong hapon, okay. Ayaban nga balita way tamalabutan tutok sa Action Firing Line las 7 to alas 9 with Action Brian Morden. Magasunod na Action Balita Evening Edition. Hibati ay katakaroon na sa Action Patrol basta Tuesday. Action Patrol las 9:30 to alas 11 karon sa gabi. Ako naman, Action na Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. GTX 500. Juliet Nol. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.